kita nagpartisipar, nagpanikaso, nagboto sa may paglaom. Ginbantayan ta ang resulta, ginbabatyan ta ang pag-ulikit. Pero hindi na mag-inaway, dapat na kita na magbangon. Tapos na ang eleksyon, diyon na sa pag-move on. Iskan lain-lain kita, sanding palang dakat, ginboto na ton. Noon, ang importante, isa lang ang aton handog, na ang kauswagan sang banwa, maglapos sa matuod nga handog. Ginbalanggata ang prinsipyo, pero hindi dapat mag-away-away. Kay pareho man lang kita nga nagapangabuhi, kag nagkapangamuyo sa maayo lang tanin. Respeto lang ang kinahanglan, pag-intindi sa pinangabot na yan. Kayang paglaom hindi lang sa isa, kundi para sa tanan. Tapos na ang eleksyon, diyon na sa pag-move on. Iskan lain-lain kita, sundin palang dakat, ginboto na ton. Noon, ang importante, isa lang ang aton handog, na ang kauswagan sa banwa, maglapos sa matuod nga handog. Hindi na mapinasolay ka mag-inaway, hindi na magpadala sa kaugot sa balatyagon. Sugudan ta ang pagpag-o sa aton kaugalingon, dali na kita tanan maghili usa. Tapos na ang eleksyon, diyon na sa pag-move on. Ang Pilipinas wala nag-auntat sa pagbangon. Noon, ang importante, isa lang ang aton handog, na ang banwa naton maglapot ang kauswagan, kag magdaog ang paghili usa sa kada isa. Tapos na, diyon na sa pag-move on. From Dumangas Mix Club and other mix DJs. From Dumangas Mix Club and Panay Mix DJ.